Kagyari naman ang mapabalo namon sa inyo nga pampagood vibes sa sini nga weekend. Nagapangita kamo sang rest house nga pwede marentahan, inabala ang lugar nga kamulang sang imo nga pamilya o kon barkada, ang balay nga mayara sang swimming pool, ang rest house nga mahapos lang kadtuan kag inituman kalayo, kag ang balay nga ara sa kabukiran kag matugnaw ang weather. Ining lugar para sa inyo. 45 minutes to 1 hour lang nga drive halin sa Bacolod, malabot yun na ini. Aton ini kadtuan buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag isa man ka manunudlo ang pinakahubin nga awardee sa Outstanding Negrense sa Baganihan. Sa edad nga 32 anyos, natukod niya ang theater organization sa Banwa San Ibi, Magalona nga ginatapuan sa mga estudyante nga karon hakot award sa mga kompetisyon. Ato naman siya nga kilalahon sa Baganihan sa Sunday at 10 a.m.